kapis sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakas naman kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan na mga pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko, bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday, TGIS, Petsa 19, sa bulan sa Pebrero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton siniiyang nga mga headlines. Task Force, disiplina sa Bacolod, naghinyo sa mga kandidato ka mga supporters nga hindi magbutang sang campaign posters sa hindi designated area. BCPO Director nagpanomdom sa pulo ka mga police station sa syudad nga hindi mangamot sa pagpangkakas sa mga campaign materials. Samtang Task Force disiplina naglauman nga matagan sa kapulisan sa atensyon ang pagpatuman sang curfew hours. Anay security guard nga ginpatay sa 28 Lacson Street kagabi nakabaton sang pagpamahog sa kabuhi antes ginpatay. Transport Group diri sa Negros Occidental naglaom nga mabalik sang gobyerno ang DOE lane sa mga gasolinahan sa baylo nga manghatag sang pantawid pasada card. Tramline sa syudad sang Kamankalan ginaluman nga ma-turnover sa city government antes matapos ang first quarter sang 2022. Amoy at mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapaunang nga balita, naghingyo ang task force disiplina sa mga kandidato kag sa mga supporters nga hindi magbutang sang campaign posters sa hindi designated area. Nabuloan nga nagaupod ang task force disiplina sa City Legal Enforcement Team sa pagpangkakas ng posters sa postes ng kurente kag malapit isa na kabulan ang ini nga operasyon. Ini ang pagsunod naman sa tripartite agreement sa tunga sa Bacolod City Government sa Central Negros Electric Cooperative kag Bacolod City Police Office nga kakaso ng mga campaign materials sa bahin sa mga electrical utilities. Sunod sa pinuno sa Task Force Disiplina nga si Wilfredo Jolingo,
Supot na ang kanamuon sang ginbaklas nga campaign materials bangod nga wala man sang pili sa ginakakas. Wala naman sa may nagreklamo magluwas lamang sa City Heights Subdivision nga nagapamangkot ang supporters sa pangilaman nga naintindihan sang ginpatagan nga yara ang poster sa electrical utilities. May ginkakasman nga campaign materials sa sulod sang Vendors Plaza. Sunod sa kay Juningo, ginapagilihan o kung ginapanagihan sa city government ang Vendors Plaza kag ang Bacolod City Public Plaza gani hindi pwede ini butangan sang campaign materials. Wala naman ginatandog sa enforcement team ang posters sa mga national candidates kaya sa puno sang kahoy bangod lain man nga ahensya sa gobyerno ang in charge diri. Naglaom naman si Julingo nga mangin responsable ang publiko kag hindi na magbutang sa posters ang ginadumlian nga lugar bangod madamo pa sa iban nga trabaho ang task force disiplina. Ato ng trabaho, pero hindi man lang namo may basura patagani nga ginabantayan man nga gapakapoy man sa kilid ng dalan. That's why katani kung aton hinyo na aton pumuluyo nga be responsible enough no nga makakabulig man sila sa gobyerno, hindi na magdugang pasaway nga kung kita na nga violation, hindi na lang paghimuon para nga mabuhin-buhinan man ang obra sa aton nga mga tao sa gobyerno. Ang kamay sa pagpag ni Wilfredo Jolingo, team leader sa Task Force Disiplina. Nagpanomdom si Bacolod City Police Office Director Colonel Colonel Thomas Joseph Martir sa makatapos sa pulo ka mga police stations sa syudad nga hindi mangamot sa pagpangkaka sa mga campaign materials bisan nagaupod ini sa Oplan Baklas. Suno kay Martir, hindi dala sa obra sa mga kapulisan ang pag-uyat sa mga kawayan kag pagpangkaka sa mga tarpaulin kundi ang paghatag lamang sa seguridad. Suno sa police official nga siguro sa Philippine National Police nga mangin non-partisan ang mga kapulisan sa kada eleksyon. Sa karon wala pa sila sa may nabaton nga reklamo angot sa Oplan Baklas. Nabalaan nga ang PNP ang nagpanguna o nagapanguna sa kabulig sang COMELEC para malabot ang kalinong kag patas nga eleksyon. Ginsigurado man sa mga kapulisan sa syudad sa Bacolod ang safety kag security sa mabot nga 2022 nga eleksyon. Sa subong mataway ang syudad kag wala sa reported election related violence. Hindi kami yan maka-intra sa Baklas. We are there to ensure safety and security lang. Security lang din kami. Hindi kami yan makauyat sa mga kawayan, sa mga konyo pangkakasang mga tarpaulin. So, mukha nang nautinguan tanong, kaya mo mula nang mahatag na sa aton bumuluyo ang safe and secure elections. No? Kaya mo din makaano sa aton future. Ang kamay sa pagpahag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang aminado naman ang Task Force Disiplina nga naglain-lain nga ordinansa ang mag-apply sa mga naglapas sa curfew, mga minor de edad nga nagainom sa makaulubong ilimnon ka mga bars nga nagapasulod sa mga minor de edad kon gabi. Kay na sa kagahon na kuan sang bombo radyo sang video ang mga pamatanon nga bago lamang nagagwa sa bar sa Lacson Street kung saan ay iban sa mga ini ang naghaboy pa sang botelya sa dalanon. Sa interview sang bombo radyo sa pinuno sa Task Force Disiplina na si Wilfredo Jolingo, isa sa mga problema sa city government ang mga establishmento nga nagaservice sa ilimnon nga lapaw na sa curfew hours kag ang mga nagainom kon gabi. Gamay naman ang multa sa tiun nga maglapas sa health protocols bangod 200 pesos lamang ang para sa wala nagasuksok ng face mask. Wala naman sa closure sa mga establishmento nga naglapas sa protocol. Sunod sa Jolingo, lain naman nga ordinansa ang ma-apply sa kapulisan angon sa liquor kag curfew, samtang may separado naman nga pagsulundan para sa mga establishmento nga wala sa business permit. Sunod sa pinuno sa task force, hindi allowed ang mga minors sa mga balay ilimnan kag dapat nga nakapauli na mga ini antes ang curfew hours. Kung may manggamog ginman, sunod sa kay Jolingo, sarang gidini nga marespondihan sa Bacolod Police Station 3 ukon sa bahin sa Bacolod City Police Office. At isa ina nga halimpas ang primero nga pag-pandemic, no, isa gina nga dako nga problema sa mga establishment, no? Kasi kung tulokon ta ang aton nga city ordinance o ang protocol violation, tsado gidya kagabay sang penalidad, no? Wala sang unless ka kung pagi sa mga korpyo na sang aton nga kapulisan nga lapaw na sa korpyo. Ang dugang pagpag ni Wilfredo Jolingo, team leader sa Task Force Disiplina.
39 ka gunshot wounds ang naagom sang 34 anyos nga anay security guard nga gintiro sa wala pa na-identify nga mga sospetsado sa 20 Lacson Street, Barangay 4, Sudad sa Bacolod kagabi. Sunod sa station commander sa Bacolod Police Station number 2 nga si Police Captain Paul Vincent Pendon, ang biktima nga si Osilito Villanueva sa Purok Rosal, Barangay Singkang Airport, ang nakaagom sang gunshot wounds sa nagkalanay nga parte sang iyang lawas. Mayroon man sa recover nga 37 ka pieces ang deformed fired bullets sa area sang krimen. Wala naman na-recover ang sling bag sa biktima kung sa rin nasulod ang cellphone. Siningabera sang text message sa pagpamahog sa iyang kabuhi. Dala na ang bugos sa pamilya sa bulan sa Hulyo sang talekdan nga tuig nga makabulig man kung tani sa investigasyon. Ginamalan pa sang live-in partner nga si Kimberly Mendoza ang nagtaliwan nga kagugma nga hindi pagpanason ng text messages. Sa karon ginalantaw pa sa mga kapulisan ang mga CCTV footages malapit sa ginuluntaran sang krimen agon matumod ang mga sospetsado nga hindi magdubo sa duha. Magapanagan man sang backtracking angon sa background kag mga aktibidades sa biktima anti-siligin patay kagabi. Nabaluan nga ang biktima ang isa ka night chief security guard sa RH and Security Agency kasi naligan nga tuig lang naghalin sa iya trabaho. Naisip ni sa aton na sokong may mga more or less 39 gunshot wounds entrance kag exit wound na siya sa area. May about 37 pieces na siya nga nasa-restari nga kalibre sa usin. Hindi pa natin madeterminar no kay ginahulat pa natin ang official report sa soko. Nasa-restari ini nga kalibre mga deformed. Ang kabayan sa pagpahig ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 2. Samtang nagapanawagan ang United Negros Drivers and Operators Center kung ang undok sa gobyerno nga ibalik ang skema sa previous administration angon sa fuel subsidy. Nibulaan nga kadungan sa padayon nga pagsaka sa gasolina sa 7 ka semana sa pagsugod sa tuig, nagpasa sang request para sa pundo sa bahin sang fuel subsidy ang Department of Transportation sa Department of Budget and Management nga magakadto sa Public Utility Vehicle Drivers and Operators. Sunod sa Secretary General sa undo kasi Diego Malacad, kung tani kalimtan ng danay ang pamulitika bangod sila ang apektado katama sa pagtaas ang presyo ng gasolina dugang pa nga nagapatubang kitaas ang pandemya kang natuga nga halit sang bagyong Odette. Nagaayo man si Malacad sa opisina sa presidente nga isuspender sa makadali ang implementasyon sa train law nga nagapatong sa excise tax sa krudo kag subuman sa gasolina. Sunod diri malayo ang sistema sang pagpanghatagay sang fuel assistance sa previous kag subuman nga pamaagi nga kag hindi maligar nga may yara gid man sang korupsyon. Suggestion sa undok nga i-address ang pagkuha sa mga data sa DSWD para magmangin patas ang pag-distribute sang pundo. Adugang pa ni Malacad nga ang transport ang kinanglanon gid sa community. Gani dapat nga padasigo na ang paghatag sang pundo sa mga drivers. Nagliga na tuig 25% lamang ang nakabaton sa subsidy. Nagikan sa 3,000 pesos kag mga miyembro o kung sabahin sang 3,000 ka mga miyembro sang undok. Wala labot sa mga jeepneys, buses, taxi drivers ka naupod naman ang mga nagabiyahe sa bayan sa tricycle nga pagatagan sang fuel subsidy. Naibuluan nga isa sa mga factors sa pagsaka sa presyo sang gasolina ang nagapadayon nga tensyon sa tunga sang pungsod Russia kag subuman Ukraine. I-suspend anay ang train law, particular lang sa mga public utility vehicle. Kaya ang public utility vehicle naton, paagi sa imong programa, manawagan kami nga ibalik to balang scheme sang previous nga administration nga kung yellow plate ka, maagi ka na lang sa gasolinahan, may ngalan na nada nga DOA lane. Pagsunod na sa driver, automatic mula para transparent kita. Pagsunod yada, manaog na dayon, may 2 pesos na dayon nga discount. Kaya identify siya nga may pasahero, driver. Ang kamay sa pagpag ni Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Ginalauman nga subong nga first quarter sa tuig 2022 maton over na sa city government sa Kabangkalan ang tramline nga ginpatugod sa provincial government sa Negros Occidental sa Barangay Takugon. Suno sa Public Information Officer sa Kabangkalan City Government nga si Jake Gonzales, 2.26 milyones ang nagasto sa Kapitolyo sa pagpatugod sang tramline nga nagalaba sa 350 metros kag nagataas ang 183 metros. Ang tramline ang magaserbing commuting vehicle sa mga tawo nga nagikan sa Barangay Takugon
Sugon kag kaiping nga mga lugar gani magin madasig na ang trading sa mga produkto sa tunga sa Negros Oriental kag Negros Occidental. Ilabi na ang ginakabig nga kabangkalan bilang kung ang kabangkalan bilang economic hub sa Southern Negros. Bagon sa tramline makatabok na ang mga produkto sa sulod sa 5 ka minutos sa baylo nga 2 ka oras. Suno kay Gonzales masobra 4 ka tawo ang makasakay sa tramline gani ginanantaw nga main maayo ini nga tourism site. Bangod fiberglass ang vehicle nga makabulig sa mga nahadlok sa height safe kag may full view man sa Ilog River. Bangod human na o kung humana ang tramline ginaloman suno kay Gonzales nga mapasa na sa Kabangkalan City Government ang management sa ni antes matapos sa first quarter sa ang tuig 2022. Open lang so mga eskwela na do box lang siya nga type kung din nasakyan sang mga like ni kanding mga manok subong niya ya may fiberglass na naka-cover na nga do syempre kung may iba may fear of heights pero ikaw kung wala do hindi ka mabatyagan na very safe ang kadako nga benepisyo sina sa barangay ng mga tupad na mo nga ang ilang mga kararuton instead of 2 hours coming to this Gukon mo na siya 5 minutes. Kabay sa pagpahayag ni Jake Gonzales, ang Public Information Officer sa Kabangkalan City. Samtang dugang nga balita naglaom ang hepe karon sa Manapala Municipal Police Station nga malinong lang nga protesta ang patigayunon sa mga pumuluyo sa may barangay Manapla nga nagapanindugan nga sila ang nagapanag-iya sang duta nga ginatindugan sang Alcohol Distillery Victoria's Milling Company. Sa Pebrero 17, 4 ka mga protesters ang ginakop sa mga kapulisan bangod sa direct assault in persons of authority and violation sa bahin sang Comlec gun ban. Ang mga ginaresto amo Sunday Randy Bacaron 54 anyos, Reynaldo Ariola 51 anyos, Daniel Patigas 30 anyos kag Peter Paul Patigas 27 anyos. Sunod sa hepe sa Manapla Municipal Police Station nga si Police Captain Janic Bermudez nagalaksam na ang protesters sa dala bangod ukon sa bahin sang dalan bangod hindi nila luyag nga magsulod sa distillery ang tubo nga nagakarga sang molasses. Gin-istorya man sa mga pulis sa mga protesters nga mag-isol apang sila nga ginasaruso ang 4 ka police officers bit-bit ang 2x2 nga kahoy nga may lansang gani sila ang ginaresto. Na-recover naman sa maini ang 4 ka 2x2 nga puno sang ukon puno ini sa lansang nga 4 inches kag 6 inches. Sunod sa kay Bermudez, style na ni Bacaron nga pakigo na iya mga kaupo dagod nga magbato sa mga pulis. Sa karon, ginhilway ng 4 bangod wala sila napaidalom sa inquest proceedings tubtob nga naglaps ang reglementary period of detention. Sunod naman sa hepe, may kinamatarong ang kada isa nga magprotesta bilang kabahin sa freedom of expression apang nagpangabay ini nga patigayunon lamang ini sa malinong kag hindi magdala sang armas. Ginatag sang Police Regional Office 6 nga magapatuman lamang kapulisan sa peace and order sa aktibidad sa isa ka hensa nga nagahinyo sa police assistance apang saranggid sila nga baka reklamo nga naglapaw ang pulis sa iyang duty. Sunod kay PO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, may concerned agency kung problema sa duta ang ginesoryahan apang mag-upod ang mga pulis kung maghinyo o kung naghinyo ang departamento sa assistance kay ini ang naaprubahan sang hepe. Sunod kay Soles para gid lamang sa mga sa peace and order ang papel sa pulis sa nasambit nga aktibidad apang kung may manggamo ini ang arestohon. Kung agrabyo naman ang isa ka partido sunod kay Soles, saranggi sila nga makabisita sa Chief of Police sa Good may Buluan ang ilang concern. Kung hindi man matagan sa kaigo nga atensyon sa level sa Chief of Police sunod sa PRO6 spokesperson, saranggid makakadto ang aggrieved party sa opisina sa Provincial Director agon mapabalo nga naglapaw ang pulis sa iya mandato. Pwede sila gid makabisita sa office ng aton nga provincial director. Sa aton dira ang aton nga makapulisan na nagapaluntad gid lamang sa kaninong kagataway pero kung sa ilang pagkantaw may kakulangan or may sobra man sa ginhimo ang ginhimo ang aton mga kapulisan base sa ilang mandato, pwede gina nila i-kadto sa unit commander kung sa diin para ma-discuss nila kung anong ilang concern kag para ma-address na kung hindi nila gusto dito sa immediate commander. Ang kabay sa pagpahayag ni PR6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Dugang balita, balik prisuhan sa katatlong kakaygaynan ng isa ka 30 anyos ka lalaki matapos sa dakpan sa bypass operation sa Silay City Police Station
sa Barangay 3, Syudad San Silay kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang hepe sang Silay City Police Station, pasado la 1:50 sang hapon, sa napanigayan sang bypass operation ng Drug Enforcement Team sa ila estasyon, kag natigayan nga aresto ining si Ronel Montelibano, 30 anyos, residente sa Zone 2, Barangay Mambulak, sa nasamit ng syudad, kay isa ka street-level individual. Sunod sa kay Petate, makaduha ka beses nga na priso ining si Montelibano sa tuig 2014 kag tuig 2019, kaya nakagwa matapos na kompleto ang iya sini nga sentensya. Nakuha sa iya pa inakop ang isa ka medium kag anong ka small sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu kag 600 pesos nga bypass money. Ang nakonfiskar ang illegal nga druga ang ginabanta nagabugat sang 8 ka gramos kag may estimated market value nga 54,400 pesos. May informasyon man nga nabaton nga ang suspetsadong anay ginasaligan ni Michael De Vinagracia. Sa karon nakahunong na ang suspetsado sa Silay City Police Station na talana pa sa kansang kaso ng paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang ato na Station Drug Enforcement Team nagpatigayon sa bypass operation sa suspect nga si Ronly Montelibano Dagasuan alias Jongjong. 30 years old ni siya, lalaki, and resident of Zone 2, Barangay Mambulak, Silay City. Ang kamay naman sa pagpag ni Police Lieutenant Colonel Robert Petate, hepe sa Silay City Police Station. Pilaso naman ang isa ka 37 anyos nga lalaki matapos ginlutang sa iya kaupod sa eliminahan sa Barangay San Isidro sa Calatrava, Negros Occidental kahapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Lomien Lidawan, hepe sa Calatrava Municipal Police Station nga nagainom may biktima nga si Rose Ocon Jose Riniboy Cabeces, residente sa nasabit nga lugar. Kaupod ang suspetsado nga si alias Tuto Raman o kung Tuto Ilonggo, temporaryo nga nagapuyo sa nasambit nga barangay sang may nagluntad nga paglalisay sa duta. Sunod kay Lidawan, nagpauli sa alias Tuto nga nagbalik dala ang wala pamiluan nga sa isang armasutang kagintiro sa Cabese. Nakaangkon ini sa pila sa nawala nga bahin sa iya nga liog kag gindala sa ospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Sa karon nagapangayo o kung nagapaayo pa ang biktima. At lasa man ang suspetsado kag sa karon nagaparayon pa ang hot pursuit operation sang mga kapulisan. Parayon pa man ang ginebalo ang address ni sa sur nga bahin sang probinsya kag kung ano ang ginawayan sang duha. Nag-iinuman po sila together with the suspect and may heated argument. Then yung suspect po umuwi, kumuha ng baril pala. Then binaril yung victim natin. Usapan po sila na naging heated argument. So nagkasagutan. Nagalit po tong suspect, din umuwi. Punta po sa barilan. Si Police Major Lomiaen Lidawan, ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station. Sa anong rapusan nga balita, nakabaton sa isa kasako sang bugas sa isa kalalaki sa Calatrava matapos nga gin-surrender sa Calatrava Municipal Police Station ang iarmasutang bilang kabahin sa programa nga Armas Baylo Bugas. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Lomiaen Lidawan, ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station, sa Pebrero 17, nag-isanon lamang nga nagpadulong sa estasyon ng isa kalalaki nga residente sa Barangay Suba. Kagin surrender iya sining 22 caliber pistol nga armas sutang sa baylo sa isa kasako nga bugas. Sunod sa Kalidawan, sarang nga masurrender sa estasyon ang mga loose firearms kag mga armas sutang nga nagkala-expire na ang rehistro agon nga maka-avail sang programa. Sa karon sunod diri duha na ka mga persona ang nag-surrender sa ila armas sa estasyon sa amo nga Banwa. Taga-Barangay Suba po, Calatrava. Ito po yung nag-avail siya ng programa po natin na sa PNP, ito yung Armas Baylo Bugas po. Nag-surrender. In return, may binibigay po kami na bigas para sa kanila. Ang kabahin sa pagpahag ni Police Major Lomiaen Lidawan, ang hepe ng Calatrava Municipal Police Station. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Aboy ito mga kaundan sa ato nagapangunang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Apantis kita magtako pa ito na panumbalikan natin sa mga headlines. Task Force Disiplina sang Bacolod
naghinyo sa mga kandidato ka mga supporters nga hindi magbutang sang campaign posters sa hindi designated area. BCPO Director nagpanumdum sa pulo ka police station sa syudad nga hindi mangamot sa pagpangkakas sa mga campaign materials. Samtang Task Force Disiplina naglaom nga matagan sa kapulisan sa atensyon ang pagpatuman sang curfew hours. Anay security guard gagipatay sa 28 Lacson Street kagabi nakabaton sang pagpamahog sa kaboy antes ginpatay. Transport Group sa Negros Occidental naglaom nga mabalik sang gobyerno ang DOE lane sa mga gasolinahan sa baylo nga manghatag sa patuwid pasada card. Tramline sa syudad sang Kabankalan gidaluman nga maton over sa city government antes matapos ang first quarter sang 2022. Kagamuyad to mga kabombo ang amon sinipagdulong sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS Petsa 19 sa bulan sa Pebrero 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition this time. Opo naman sa kay Bombo Friends, Andrew Burgos. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ipadala sa aton maungkon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Accionas, aton siningan news analysis, may tigulo, makalilibog. Ano gid bala ang insakto sa mga oversize nga tarpaulin sa mga kandidato? Malagpad nga ginapamtang sa luti nga privado. Kung imo kakason, base mabutang ang imo kagalingon sa delikado. Sunod sa Comelec spokesman nga dapat ang campaign materials sa designated area lang ipamutang. Kaya mo ini ang aton kasuguan nga dapat sundon sa nagapadalagan. Apang human rights lawyer attorney Makalintal. Durante sang iya interview siya nag-eksplikar nga hindi pwede ang tarpaulin sa pribado kakason kay non-candidate ang mayor nga rason. Makalilibog ini nga mga opinyon. Kung diin gid bala ang dapat patihon, dapat ipaathag ini sa mga Pilipinon kung ano gid bala matuod nga regulasyon. Ang ini pauna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo